Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kagsarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Mamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pagpaswab test sa mga nagasunod sa Negros Occidental, ilakip ni Governor Eugenio Jose Lacson sa iya bagong executive. Bacolod, gin-classify sa DOH bilang high-risk area. Sa Sipalay City, skeletal force ginpatuman sa new government center matapos nga may apatanan ka mga empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Sa Tuboso, empleyado sa munisipyo nga damlag pa nagpalaga sa mga pulis matapos may ginbiktima sa hit and run, patay sa pagpaniro. Kag sa Good Vibes, sa Sagay City, teenager na diskubrihan ang iya talento sa paghimo sa portrait bangod sa pandemic. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, punong barangay nga nagresponde lang sa inaway, arestado matapos matiruhan ang suspect. Gindakop sa kapulisan si punong barangay Aser Dimasuay matapos niya matiruhan ang suspect sa ginrespondehan nga inaway sa barangay 3 poblasyon sa Pontevedra. Sa investigasyon sa Pontevedra PNP, ginlaslas ang suspect nga si Edmond Parroco Jr. ang liog sang bikti Richie Agbon. Samtang nagapangihi ini, gani sila ang nag-inaway kag ginrespondehan ini sang kapitan. Pag-abot sa area, suno sa pulis, hana kuntani nga bunon ni Parroco ang punong barangay, gani gingabot sang kapitan ang iya armas kag gintiro si Parroco. Pareho naman nga luwas sa katalagman si Parroco kag si Agbon. Ang kapitan ang kahapon ginpasakaan na sang kaso nga frustrated homicide kag kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 ang ipasaka sa iya subong nga adlaw. Sa number 9, sa Canlaon City sa Negros Oriental, isa ka ex-army ang arestado matapos tiruhon ang mga pulis nga nagsita sa iya bangod wala siya sang helmet. Nagsurrender na sa otoridad ang retired army nga si Manuel Abrenica matapos na tiruhon ang mga pulis ang kahapon nga nagresulta sa pagkapilas ng isa sa mga pulis. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Jostion Paralyag, hepe sa Canlaon PNP. Si Abrenica ginsita sa traffic enforcers kag kapulisan sa dalan sa Midtown area sa syudad sa Canlaon bangod wala siya nagasuksok sang helmet. Ginpagwa suno sa kay Paralyag ni Abrenica ang iyang posil kag gintaya sa mga pulis kag enforcer antes ini nga nagpalagyo. Ginagas man siya suno sa pulis tubtub sa iya sini nga balay pero sa pag-abot didto ginpangluthang na sila ni Abrenica. Pilason matapos maigo sa bala si Police Executive Master Sergeant Carlo Garcia. Pero ang PNP ang parayon pa nga nag-istorya sa suspect sa iya sini pag-surrender kag mismo si Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas ang nakigsugilanon man para mag-surrender na ang Anay Army. Matapos ang kapit isa ka oras nga negosasyon, nagsungka man si Abrenica sa buligman sang iya nga pamilya. Detailed na siya karon sa Canlaon City PNP. Sa number 8, Anay LGU employee nga imbulbado sa hit and run kag pagpalaga sa pulis sa nagligad nga bulan patay sa pagpaniro. Bag-o lang nakaabot sa ilang nga balay sa barangay poblasyon sa Tuboso sang Domingo sang aga ang 54 anyos nga si Eddie Gumban sang siya ang ginluthang sang wala pa makilalaan nga mga persona nga nagresulta sa iya kamatayon. Sa investigasyon sa pulis, ma-park na kuntani sang iya ginadala nga motorsiklo si Gumban sa ginpalapitan siya sang 4 ka persona kag isa sa ila ang nagtiro sa iya sa ulo. Liwat pa siya nga gintiro sang iban pa nga suspect sang siya na sang iya nga pagkatumba antes sila nagpalagyo sakay sa ila mga motor. Suno kay Police Lieutenant Kenneth Paul Magan, hepe sang Tuboso PNP, blanco pa sila karon kung ano ang motibo sa pagpatay kay Gumban. Si Gumban nga ana empleyado sang LGU ang ginakop sang nagligad nga bulan angot sa kaso nga hit and run kung sa diin siya ang nagpalagas pa sa kapulisan kag nagkuha sa iya ang iya armas na gintaya niya man sadto sa mga pulis.
Sa number 7, duha ka mga ginapatihan katapos ang NPA ang patay sa engkwentro sa banwasang Santa Catalina sa Negros Oriental. Samtang 6 sa napulo ka mga katapo man sang NPA nga napatay sa engkwentro sa nagligad nga semana, ginlubong na. Ginlubong na sang kahapon ang 6 sa napulo ka mga ginapatihan membro sang New People's Army nga napatay sa nagluntad nga engkwentro batok sa Army kag PNP sa nagligad nga semana sa syudad sang Gihulngan sa Negros Oriental. Ginpangunahan sang lokal nga panguluhan sang Gihulngan ang pagpalubong sa mga rebelde upod sang ilang mga pamilya. Isa naman lang sa napulo ka mga rebelde ang wala pa nakatuan sang iyang pamilya. Samtang duha naman ka mga armado nga rebelde ang napatay sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang PNP kag mga rebelde sa barangay Nagbinlod sa Santa Catalina. Wala naman sa may nasamaran sa bahin sang kapulisan. Sa number 6, katapos sa nga Bayan Negros kag mga kaalyado nga organisasyon sini ang nagmarcha sini nga hapon gikan sa Rizal Park padulong sa Fountain of Justice. Ini ang kabahin sang ilang nga kalbaryo sang banwa nga ginapatigayon sa kada Semana Santa. May krus nga ginapasan ang isa sa mga nagmarcha kag ini ang nagasimbolo sang kalbaryo sang pumuluyo nga kalbaryo man sang banwa sunod sa grupo. Sa press conference nga ginpatigayon isa sa mga ginapamatukan sang grupo ang pag-red tag sa ila sang otoridad lakip na ang mga patok-pato nga akusasyon sa ila. Ilaman ginalegar nga ang militar kag PNP ang yara sa likod sa mga pagpamahog nga ila nabaton. Gintanyagan man sila sa militar sa proteksyon damlag pa, pero sunod sa grupo wala sila nagapati diri. Yara man kay ina kanday Cheryl Catalugo, Noli Rosales kag proseso Kiatsyon ang makatapos ng grupo nga gindakop sang ginpatigayon ng raid sa mga talatapan sang bayan sa Bacolod sa atong 2019 kag sa karon na-release na. Gingrant ang motion to quash search warrant kag suppress evidence angot sa ilang nga kaso. Lalo para nila kahambal, ano ang mag-prove nila sa mere association? Ang testimonya sa mga dating rebelde kung sino nga to, nga in fact gani, hindi man gani kakilala sa amon personal, hindi man gani namon kilala, no? So, kuha niya, it's a matter of ang ilang words against our words, hindi amo sina. Pero nagapamatuod ya ang realidad nga sila man lang kag ang militar kag ang gobyerno man lang nagaretag kag nagatag sa amon nga legal fronts kag terrorist. Sa number 5, dugang nga mga bakuna para sa health workers sa Western Visayas nagabot kay inasang aga sa Iloilo Airport. 7,200 ka mga Sinovac vaccines ay nagabot kay inagikan sa DOH. Ini ang pagagamiton para sa mga healthcare workers sa bugos nga Western Visayas. Sa statement sa Department of Health, ila pa nga ginahibalo kung pila ka dose ang igapadala sa kada banwa kang syudad sa Region 6. Ang ini nga mga bakuna gintalana para sa mga healthcare workers para sa bugos nga Region 6. Sa number 4, si Palay City New Government Center ang yara karon sa skeletal force matapos may magpositibo sa COVID-19. Ginkumpirma sang operations in charge sang si Palay City IATF nga si Junilo Bogtae nga 4 na ka mga empleyado sang syudad ang nagpositibo sa COVID-19. Isa ka empleyado nga nagtambong sa lubong sa Bacolod kag nag-overnight. Pagbalik sa si Palay, ang voluntaryo nga nagpaswab. Siya nagpositibo kag sa iya nga mga close contacts 3 ang nagpositibo. Yara na sila sa karon sa COVID-19 facilities sang syudad. Imbes nga mag-lockdown ng NGC sang Sipalay City, skeletal force, workforce lang anay ang tanan. Sa number 3, dugang nga ano pagid ka mga nagatrabaho sa Comelec Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19. Kumalit pa sa Lunes, sirado ang talatapan sa Comelec Bacolod. Sunod sa kay Attorney Catherine Trino, kanya ang Bacolod Comelec officer, una nga nagpositibo sa virus ang isa ka empleyado nga nagpaswab sang Biyernes. Sa makuha ang resulta, ginpakamaayo nga ipaidalom sa swabing ang tanan nga mga nagatrabaho sa Comelec sang Lunes. Anom ang nagdugangan nga nagpositibo. Sa 5 ang empleyado sa Comelec kag isa ang detailed gikan sa LGU. Sa kabilugan, 16 ang ginswab kag may 2 ka iban pa nga natalana nga iswab suno sa kay Trinio kanya. Natapos na ang pagpatuman sa disinfection sa talatapan kag nagahulat sila sang abiso kung saan pwede magkabukas ang Comelec Bacolod. Suno sa Comelec officer, ginapasiguro nila ang pagpatuman sa minimum health protocol sa opisina. Negatibo naman sa virus si Trinio kanya. Ang case ng Bacolod nga Comelec is not
a case nga which involves applicants natin for registration. So this purely involves lang gitya common employees lang gitya within the office lang gitya. Sa number 2 syudad sa Bacolod ang gin-classify sa Department of Health nga high-risk area bangod sang liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Bacolod City Government Center grounds ang temporaryo naman nga ginpasiradaan sang alkalde agud tong malikawan ang pagdagsa sa mga pumuluyo diri. Yaring report ni Marty Go. Base sa records ng Department of Health Regional Office, nagsaka sang 614% ang mga kaso sang COVID-19 sa Bacolod City humalin sang nagligad nga duha ka semana. Ini ang kabangdanan kung nga agin classify sang DOH ang Bacolod nga high risk samtang low risk naman ang Negros Occidental kaupod sang Aklan kag Capiz. Base sa records ng Bacolod Emergency Operations Center, mayara kahapon sang 198 ka mga active cases ang Bacolod kag 31 diri ang bag-o nga mga kaso. Nagpakigangot nga ang DOH Regional Office sa mga local government units nga nagasaka ang kaso nga maghimo sang tikang para mapunggan ini. Most of these cases have already been contained, no? Kag gapanog yan lang man kita gyapon sa ila, especially that some of the cases here were detected nga coming from gatherings, coming from activities nga sa diin pwede maka-initiate sang crowding naton kag makalapas sang aton nga mga minimum public health standards. Then we always remind our partners in the local government units to also monitor these activities on the grounds. Isa sa mga tika nga ginhimo ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia amo ang temporaryo nga pagpasira sang Bacolod City Government Center grounds nga masami ginakadtuan sang mga nagalagaw nga pumuluyo. Magapagwa man ang alkalde sang executive order nga magaregulate sa operation sa mga beach resorts, ilabi na nga ginapaabot ang pagdagsa sa mga tawo sa amo nga mga lugar sa maabot nga Easter Sunday. So kabay pa maintindihan sa aton pumuluyo ini kay this is a preventive measure. This is not a lockdown, just a preventive measure. Kay hindi ta gusto nga magbalik kita sa sang nagliligad labi na gid subong sa bilog ng Pilipinas masyado na gid kadamo sang COVID cases. Ginalantaw man karon sang syudad ang pag-regulate sang operation sa mga coffee shops kag resort sa barangay Alangilan. Nagapahanumduman ng DOH sa publiko nga magtiner sa panimalay sini nga Semana Santa kung wala man lang sa importante nga kaladtuan para maproteksyonan ang kaugalingon batok sa COVID-19. Marty Go para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, siligid lamang nga hapon ginpermahanan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang isa ka executive order nga nagamando sa liwat nga pagbalik sang swab test sa mga nagainabot sa puerto kag airport gikan sa Cebu kag Manila. May pahanumduman ang gobernador sa mga magabiyahe para sa Semana Santa. Yaring report ni Barbara Mijares. 318 sa karon ang active cases sa Negros Occidental sadig sa March 29 nga report sa Provincial Incident Management Team. Ang positivity rate naman sa Teresita Halandoni Provincial Hospital gikan sa 3.08% karon 22.73% na. Luyag sang gobernador nga mapangapinan ang probinsya gikan sa sitwasyon rason nga nagpagwa sa executive order si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Iya nga ginmando ang liwat nga pagbalik sa daan nga protocol ang pagpaidalom sa swabbing sa yadtong mag-aabot sa probinsya sa airport man o kun sa seaport gikan sa Metro Manila kag Cebu magluwas na lamang sa mga apor. Sila ang ipaidalom sa quarantine tubtub mag-abot ang ilang negative result. Ang LGU lamang sarang makasugat kag company vehicle naman para sa apor. Sunod sa gobernador, magasunod man sa gihapon ng Negros Occidental sa gina-require sa National IATF nga pagpatuman sang SPAS permit kag staysafe.ph registration sa mga nagabiyahe. Damlag pa, nagpaandam ng DILG sa mga LGU nga hindi magsunod sa Resolution 101 o kunang Uniform Travel Protocol. We will be swabbing upon entry in airports and seaports. Wala na permission from the IATF? Well, this EO will be subject to review anyway. So, we will hear from them, no, if they say that we are violating.
Because we will be complying with the other provisions of 101 like the SPAS, Stay Safe. Effective April 1 ang bag-o nga executive order. Samtang nagapahanumdum naman ang gobernador sa mga magabiyahe sini nga Semana Santa nga hindi gid pagkalipatan ang pagsunod sa minimum health protocols. Pila sa mga resorts ang fully booked. Sa mga tumuluon naman, abiso sang gobernador kung pwede man lang mag-online ipakamaayo na lamang ini. Ginapatuman man sang simbahan ang minimum health protocols pero pagkatapos ng misa, hindi malikawan ang pag-istoryahanay kag pagtililipon suno sa gobernador. Inside the church, fine. No, there is distancing, but it's after the mass when people start going out. There's a tendency for them to stay and mingle and talk. That's where there is a concern. Dapat nga maghatag sang kabalaka ang tanan sa sitwasyon karon suno kay lakson samtang may natalan naman nga dugang nga bakuna nga magaabot sa probinsya. Sa Good Vibes, isa ka 18 anyos nga grade 12 nga estudyante sa Sagay City, Negros Occidental ang nakatukib sa iyang nga abilidad sa pag-draw sang portrait sa tiun sang pandemya. Aton siya kilalahon sa report ni Martigo. Bangod na untat ang face-to-face classes sa mga eskwelahan tugas ang pandemic, nagatinir lang sa ilabalay sa barangay Old Sagay ang 18 anyos nga si Ed Poras. Diri niya natukiban nga mayara siya gali sang abilidad sa pagdrawing sang mga portraits sang nagkalain-lain nga mga celebrities pati na sang iya mga abyan. Pila sa iya mga gindrawing ang iya mga idolo nga sanday WWE superstar John Cena kag artista nga si Vic Soto. Iya man nga ginhimuan sang portrait ang iya nga pamilya. Wala si Ed sang formal training sa drawing kundi iya lang gid iniya nga huyog. Discover ko ma'am sang pandemic lang ma'am, sang pandemya ma'am. Bali, practice lang ko nga practice ma'am kay sang grade 10 ko ma'am, way gid ko hilig sa drawing. Bali, sang pandemya lang mga kaboring wala sa balay ma'am. Way obrahon. Mingaw permi nang bali ko gimo ko pang palipas oras ma'am pang practice lang ma'am. So enhance lang akong drawing ma'am sa bulig lang po sa mga admin sa mga art bala ma'am. Sa mga art gahatag sila tips sa akon dason ginabutang ko lang po gina-copy ko lang po sa akon art. Iya nga gina-follow sa social media ang mga page sang mga eksperto sa paghimo sang portrait kag iya ginahimo ang mga tips nga iya mabaton gikan sa mga artist. Paagi lang sa Facebook ma'am sa mga group, mga page. Da ko ga-comment ma'am sa mga pro bala ma'am, mga pro nga ga-artwork mga portrait. Ga-comment ko kung paano nila nahimo, kung paano nila na obra lang nila page ma'am. Nang bali ila ginahambal gina-apply ko pud sa akong obra ma'am. Gusto naman na ma'am, ga-enhance. Luyag kuntani ni Ed nga magpasakop sa mga drawing contest nga iya makitaan online, pero mga basic tools lang ang masarangan niya nga baklon kag kulang siya sang iban nga mga materyales kag mga gamit. Kung kisa nagapakigbahin man siya sa mga local competition kung sa diin nagadaog siya sa mga load sa cellphone. Gusto ko tani maging professional man nga artist sa lesson. Kaso kisa ako lang sa materials. May araw ko tani untahan nga contest ma'am kaso ang ila ginapangayo wala di sa Sagay ma'am ay nang bali kulang di sila sa mga materials. Ang mga kisa hindi ko ka-intra ma'am kay hindi man afford po ang mga materials, kulang kisa man ma'am nang bali gainta lang ko sa mga ginagmay na bala ma'am, mga load mga Truck driver ang obra sang amay ni Ed kag housewife naman ang Yailoy. Apat sila ka mag-utod. Handom niya sadto nga mangin isa ka seaman para mabuligan ang iya pamilya, pero matapos matukiban ang iya bag-o nga talento sa pagdrawing, handom niya na nga mangin isa ka professional visual artist pinaagi sa pag-eskwela sa kolehiyo. Nagapati siya nga kun mangin matutom lang siya, mangin madinalagon siya sa kabuhi. sa subong ma'am, ginapanami ko pagid akong drawing ma'am kay kabalok nung damo pagid may mas nami pagid sila ma'am mo kinanglan ko pagid ang proper training ma'am
Kag kung may opportunities ma'am ang mga maka-eskwela ko, may eskwela ko architecture ma'am kag para makatapos sa pag-eskwela ma'am kag para makabulik na sa akong pamilya. Ginpamatud-an ni Ed nga mayara sang maayo nga matuga ang pandemya sa aton tanan. Ini ang pagtukib sang aton tinago nga talento kag pagpursigi sang aton nga handom sa kabuhi apesar sang panghangkat sang kapurauton. Martigo para sa Digicast Negros. Barb, kung wala nag-pandemic, wala niya ma-discover nga may skill siya gali or may talent siya sa pag-draw sang portrait. Basi iba naming gapanumdum siya nga dapat guro may ubrahon ko anay, no? Kay tungod nga sa kadamo sang tiyempo nga available tungod sa pandemic, mayuman kay na-discoveryhan At least tagaan siya sang time for himself nga to discover kung ano pagid ang pwede niya mahimo. Siguro sa kadamo sang oras nga ara sa himo, ano pwede ko pa maubra at nag-try siya draw. So, pwede gid gali. Basi iba sa ato na takabalo may mata ma-discover sa kaugalingon ta. Cooking guro ako. Basi malay mo. Kagabi ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kang eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.